Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 10:09. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, mga ka-aksyon, last 10 o kon last 10:12 na. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Night Patrol. Sa ngalan sang regular nga anchorman aksyon na Eric Magbanwa. Hindi naman sa Action Brian Morden. Ololopod kita mga ka-aksyon sa sulod sang isa ka oras kag pila ka minutos. Sining unang adlaw sa bulan sang Enero kag unang adlaw man sa tuig sang 2021. Ibaloon tama ka-aksyon ang pinakaulihing nga mga balita lakat sang situation naton diri sa syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental.
Kag bugos man nga Vistar Visayas, Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Sa aton sini nga pagpangalagad subong gabi mga ka-aksyon. And bukas ang aton sini nga Facebook page para sa inyo sini nga mga mensahe dira. Adto lang kamo dira sa comment section. Botan nyo lang mga greetings nyo ang inyo sini nga New Year's resolutions. And then sa aton sini nga mga texters naton dira. Bukas man ang 0963-757-0874 mga ka-aksyon para sa inyo sini nga mga mensahe. Ay New Year's resolution kamodra kay basahon tanak karon and dapat kung anong inyo sini gusto matabo sa inyo kaugalingon this year, tumanon nyo gina dapat, di pwedeng hindi nyo na pagtumanon kay karon wala ka muna sang palabra di honor. First on board action Brian Mordan sa sini nga tuig 2021. Talos lang kita direct action Eric Magbanwa. On buwas January 2, balik na kita sa action firing line. Nag-relax man sa action Eric Magbanwa subong. Ay, grabe, advance para naga-monitor si Material Mac-action si Police Colonel Calixto Mabugat. Mga ka-action, boss, salamat gina na. Naga-monitor sa Sinimat Tiniyon, kuha ni siya subong niya. Hindi lang ni kay Bacolod ning nagligad sa Bacolod na ni siya. Subong niya nationwide ang iya sining coverage. Si Police Colonel Calixto Mabugat. Kilala nyo niya. Sikat na di sa Bacolod so una kon mga criminalities ang paghahambalan kay ginapang bulakwit yan lang ning mga kawatan, mga hold up men, criminal, kag iban pa. Anyways, kumusta ang New Year sa aton sa mga utod, ano? And wow, good news diri sa Bacolod kag Negros. So far, duway isang mga nagkalalukpan diri sa aton. Anyways, kasi subong adlaw nag-consolidate pa nga aton sa mga kapulisan kag mga opisyalis naton sa hospital, ano? Ang makadulong sa aton sang ginatawag naton mga balita. Kung may ara sang nagkalautod nga tudlo dira, may nasunog nga guya kay nagpudyot sang libintador, ang libintador umido, ginpudyot pagkatapos binukad kag ginsusuan sang uling, sumiklab kami ara pagali sang tuwag sila gani pulbura. Didto gid nagtupa sa nawong ya kalaubo sunog ang ya sining mga kilay kag mimilok. Ikumpara mo siya sa nagliligad ng mga tinuig. Grabe ito ya. Tag alas 8 pa lang sang gabi, alas 9 sang gabi, alas 10. Why nagahinampot pa lang kita ya sa New Year. Ang mga hospital di sa may tubang namon di sa regional hospital, no? Nagadululubli na yang ginapang dala diri ya kag ginauyatan na lang ang mga kamot kay nagatinulo-tulo na sa mga dugo kay nagkalalukpan na sang kamera. Nagkalalukpan sang quitis, nagkalalukpan sang whistle bomb. Mga triangle kagaiban pa. Ay subong daw kalinong gayati mayo, good news gid no. Actually, ang Bacolod kagabi kag Negros Occidental kun lupok lang paghambalan kadamo lupok action elms no. Lupok man to sinyo action elms. Damo lupok galing guro mga tao guro do naghalong na gid sila. Daamo-amo man lang sa nagliligad to mga lokpanaya. Bisan may ara sang pandemya, may ara sang pagkontrol ni Presidente Rodrigo Duterte sang linupok abe. Ang tao hindi mo gidya masagang mapalupok naman gyapon. Nagnubo-nubo guro 10% ano. Lawig katama sang lupok sa Bacolod di. Tubtublas dos nagasinigabong paghihapon. Pero luckily wala sang amo nga mga insidente. Bantayan ta ni boss kay hindi pa man ta sigurado, one day pa lang nakalipas. Humalin kagabi mga ka-aksyon, pero kabay pa nga waay na lang sang mga amo sini nga insidente mga ka-aksyon. O galing kay nagbulaga man sa aton kagabi diho. Ang ang baha nga naglunta diya sa syudad sa Victorias. Sila'y mga ka-aksyon, ang sila'y public market sus ginbaha. Ang Victorias may mga puloyan to gabi nga didto sila yung nag-Christmas o kung nag-celebrar sang New Year iya sa karsada.
40 nga inulan di pa kagabi mo sa portion sa northern part ng Negros Occidental. Sen sa Bacolod din nagatulo talithiman kita mo nagapislango o gani ho. Kaya na dapyahan gid sang ulo ambon kagabi. Nagwa-guwa man kita sa aton sini nga kudal kag maga haboy-haboy man sang kwitis kag wisulba mo. Ibisan ano nga tabon-tabon mo sa limpuduhan mo kag mawisikan ka sang ulan pagkatapos way kay naana dagib lang nga nagapaligo ka sa ulan. Pagkaagaya medyo nagabusay-busay ang imo sa ning ilong. Action Radio Philippine Standard Time last 18 na. Pero dito yan sa balita na sa national mga kaksyon. Sa pinaka-latest yang nga data diri nga nakita na to na. Miyara sa 50 tanan ka mga injuries mga kaksyon. 49 gidri ang naapektuhan or nagkalapilasan bangod sining firecrackers ha. And isa ka nagtala nga bala ni. Dito sa area sa Mindanao, may isa ka bata to yang nga napatay. 12 anyos kay nagahuluhampang kagabi upod siya siri mga pakaisa. Pagkatapos gid sa linok panay kuno makaon yang pamilya iya. Iring ka bata ngayon nagwa kag maglingaw-lingaw hampang-hampang upod sa mga pakaisa niya. Kibot lang sila mga kaksyon niya natumba lang niyang bata. Abi ganay sa mga pakaisa niya na dalinas lang. Pero kibot sila nga may dugo ng ulo. Gali kay naigo na sang mga responsable nga nagpalupok sang armas luthang may nagdatupa iya sa ulo niya nga stray bullet mga kaksyon. Imagine mo naging utas mong kabuhi sang bata kagin butang mo sa kaliso ng pamilya sa kasagsagan sang New Year bangod sa pagka-responsable kapag uyat sang armas luthang. Hindi nga mga tao ni Wayne sila yan nagapinsar sang konsekwensyang ilan niya kung makapalupok daw mailipay na sila pero tilang tawaw. Kabay pa nga magsungka atong nakapalupok kag nagtupa sa ulo sang bata to. Ay para mahatagan manusti siyang kamatayon sang bata ngayon inosente gid katama. Ay sus ko. Last 10:20 Action Radio Philippine Standard Time. Diri sa Tonyas Bacolod kag Negros Duro man din nga nagkalahinabo. Kahapon pa lang daan niya mga last kahapon. Abang alas 11 kagabi dira iya sa may sa may area Santa Lisay. Mayara iya sa isa ka tawo iya nga nagatulog-tulog sa kwarter niya. Sinulod sang kilala yaman lang kaginlabo gamit ang espading. Tiara subong pabulong sa ospital. May lang gani kay Waygid matamaan. Dito ya sa may area naman niya sang sang Isabela. Isa man kalalaki kagabi mga alas 7 ang ginluthang man na nasapwan na lang ini siya nga nagasakay sa motorsiklo ya apang wala na sang kabuhi dira sa may Isabela. Oo. Ini siya ginluthang makaksyon may 3 kapilas ini nga igo niya. Kalibre 45 ang empty shells nga nakitaan sang kapulisan didto. Way panibalaan sinong suspitsado sini. Ini nga tawo nagatrabaho sa Binalbagan local government unit kay isa ka radio operator. Motibo nga ginalantaw sang kapulisan base bla nakakita ni gamo-gamo sa bulangan kuno ni. Allegedly halin siya sa bulang sa Himamaylan. Kuha siya kunong siya nang gauyat sa mga manok bla naga-match-match bala kuno sa manok kung bagay kung hindi bla. Isa lang sa motibo nga ginalantaw sang kapulisan. Diri sa Bacolod mga ka-action ti masubo man sa mga taga barangay dinto barangay 2. Isaya ka di naman ta magtawag sini nga drug surrender basta tawo ni. Ginapulupungko sulod sang puloyan nya linuthang mga bisang duwa man o ka tawo man ho. Patay man iho ay. Mga alas 2 akay na sang kagahon mga alas 2. Drug surrender gin man siya it was 2018. According sa live-in partner, nagbag-o naman mo. Pero kibot lang sila nito. Tang tipatay, giniho, wasus kasubo man sa New Year nga ini. Iwais na itudlo silang suspitsados ni. Kagabi, ang masubo pagin nga balita, sining isa ka Navara, yang bumaliskad dira sa may Center Island sang Araneta, diya tubang sa Transcom, pirmi-pirmi gina daw. Ano kulang na dang kuan? Kulang na daang suga sa poste dira nga tumambling gini ang kuano ang Nabara nga ini
Isa gini patay, duha pilason. Ting salakyan o din puslan. Ang lain pa direksyon Nelms kay ang nagamaniho sini minor de edad. Ang iya nga mga pasahero 12 anyos ka 14 anyos. Daon 12 anyos na mo na disgrasya gido. Tatlo sila lunsay minor. Muna naman mga ginikana nato niya wag gikamo ka pugong sa kabataan. Oo, mo na edad hindi pa gina pwede mag-drive way na mga lisensya. Bisa may lisensya pero kakulang para sa imagination nila kung how to drive nga safety bla. Imagine mo na aksidente patay glain ng ilas lakyan ni lukot-lukot. Grabe ya kung tala tulokon mo hindi ya sulo 50 kadlagan sulo sobra gid makusog-kusog kayang itsura sa salakyan nila ya. Makitaan mo ang ego sa ilang sini nga mga salakyan mga kaksyon. May ara man sang fitos nga nakitaan din sa may barangay Singkang Airport to. Kung sino man nagbilin manibaw sus way man pulos kasi mga kalaway man kuntani sa gita di ka hambal sa mga istorya nga daw hindi mayo pero pagamo ni klase nga mga tao do kanami man itod pang buyayawon man no. Lagi ka mo kahimo bata pagkatapos kun di nyo masarangan dahil nyo lang pawigit nga daw mga nagapamuhin na kamo sa kabatuhan da. Kung hindi nyo gid man mabuhi abi or napatay gid man ini siya abi ano pagwa dira sa inyo halin sa taguangka nyo da ilubong nyo na lang sa formal kay tawo man inosente ini sa katuntuhan nyo eh. Oo, buwas ka lang sa action firing line kay pangitaon tas subong biaton yan no yano lang ni. Sige, last 10:24 Action Radio Philippine Standard Time. This time bala kay kwantang patrola na mangonsiho ta sa unang bulyada na Action Jan Diaz abi. Ang first day sa syudad sa Bacolod, ano kumusta mga main streets naton? Kumusta nga ton sa di Plaza Publica? Ang Plaza Publica tara gyapon ang bazaar daga palibot subong at tubang sang simbahan bawdamo nagapamalaklon gyapon Action Ilre. Sa sini nga adlaw yara gyapon ang mga tao nagalibot-libot inablang natawag naton nga daghan gyapon kwarta. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kuha ko na yung patrol with Action John Diaz. Action John, Happy New Year, good evening. Ox lang! Ayos, Ox ayos. lang. Dapat ox. Kay Year of the Ox lang. Ay, oo, galing no, Metal Ox subong no? So dapat ox lang. Mangkodiban tao, ox ka lang? Hindi niya Year of Metal X, ako di Ox niya ha? Ox niya. Basta ox ka lang, si X, ox man. Hindi mo pa may taon si X. Kaya bali, imbis hindi mag-ox ka, ikaw mga arado, kaya ikaw ling ox. Masakitan ka lang, Action John. Masakitan ka lang. Ang palupok, nagtugal po na. Uy. Ay mo pagbatsag at tiga bagabag. Gani man. Speaking mo palupok, Action John, Tauhay Hospital, Action John, no? Ang hospital na to na Taway Action Bray, Aha. ang lain lang kayo, hindi ka plapit. Isa man gano'n sa rason bla kung ano naghalong ganang tao kay nga sige malukpag ka na karon makadto ka sa ospital to basi i-COVID ka na karon Go na, amo gina, takbo gina. Labanan to, mga like kagapon, bisamon to. Iya, gina ka mga pilasan ka. COVID na, COVID. Gamay lang ano dan, COVID. Di na paramduman ka tao. Pero kung ang taon mo, may nagasunod sa protocol. Why, ate, why gidya eh. Galing kay dala pa hugay na lang ah. Paugay, pero bisa na, no, may Japon, may nagasinunod lang. May magana face mask, may magana face shield. Ahay. Bisa hindi ko rin ang taon kahapon, kinabanan, gano'n ng mga lugar nga nag-celebrar. At bagong tuwig, ako nagsugala, Action Bray, wag ginawa may ginasuksukan, face mask and face shield, kinabanan. Siguro mo, exam sa mga bataan. Kiting, ano blang, aso, ang plupok lang sa libot mo, hindi yung paktan mong nabaga sa iman kahapon. Damo ko na yung naglantaw na lang, compared nga sila magpalupok. Mayo man. Okay na sa garilyon, among magdamo pa yung makuha ang aso. Porti man nung panayos Bacolod gabi diya, porti ah. Ni bisan ang karon nga gabi nagatuloy talit kay Action Bray. Actually ko lang gid gani sa mga gabi mong kay na pagabot rin namon sa Bacolod City Government Center gasiga para dring suga sa may fasad sang NGC pag subong pagtapos sula napatay na joke lang sa ginungod guro nila papatay gorong sa fasad guro sang NGC hindi matuguro na ponder. Dulong. Hindi ba na. Ang street light sa palibot sa NGC ground, sa Nagasiga, yung kitikita ka na sa unang
building sinidre, may sugangin din nga green kag pula. Oh. Kumbaga nagaligo mo rin ang pula. Kaya kaya ti subong gabi, pag ulan, way ng pula. Kaya puti. Kaya ti, iba siguro ginpapay nila. Oh. No, sabay kaya ti wala naman masyadong tao. Kaya kinadri ka, ano mong damo mo diri tao, kalabang ginapagublan nila nagapulo picnic sila. Ibang gani, kung kaisa, pag-abot nila, duwang landong, pag-aluduga, isa na lang. Ang lain sa uli, ang landong, tatlo pagkikabilog. Tiguro, kung na tamawa na ng isa. Ako lagay ko ba, ano ba, kung duwala mo ni sila, Aha. okay ba kung mag-isabing landong? Basta Nung may- uli pagbalikid ko, nangatututlo ng kabilog landong ako. Basta may kabog galupad, may man. Hindi mo suro ka, Bob. Naliblang ko, may kabit, pagigay sa kabilog ako sa kilid nila. O pa simple lang. No? Amo ka na action ninyo, dapat duwalang hindi ka landong. Apat. Ano na? Purti pa nilang nyo, pati landaw, nakita nyo pa ba? Oo, tiyang baga din action ninyo, apat. Hindi ko no tatlo lang. Apat, hindi nyo. Wala, kung duri ka sa NDC, okay na to, okay, Naxon Bray, kaya duwa ka lang doon tatlo, sang uli na gano'n fish na. Duwa lang gid manggali ka bilog. Kaya lang kiti may dala lang sila nga bag sa pagkaon nila, mo to'y katatlo nga landong. Kaya kita nato na, kay na pag ulan, nagsinumbalik sa dinilagan. Awa na problema kung kaisa, kung sa landong, isa ka mo, kaya kung mag-ulan gani, gasipak ang landong. Talaga. O ay nagkapa, ano ba ramdom ko may upod o kung wala. No? Kaya tikaroon gabi, nagulan nga daan, nagapay ang tao direction by sa Bacolod City Government Center, wala masyado di sa may nag-standby, except may mga duwa, tatlo ng kasalakyan, ngari diri. Usually mo ni obra sa iban. Ang pamangkot natin kay na sa iban, ngari diri nga picnic, ang balila, kaya hindi na sila kalusot sa mga resorts. Kaya ang resorts Bacolod, nakibot kita karon nga adlaw, ang balaton mabisita, kita ba sa may barangay, punta Taytay, magpaliwaliwa, to aksyon ninyo. Sa uli, gali, imbis na paliwaliwa kami, do kami na lang tumadalagan pa uli, kaya ang tao hindi magwanta. Pating pulis, nakibot, aksyon Bray. Na nagdinagusong tao digto. Aminado man sila nga way na ginasunod ang protocol. Kaya may aragan ni resort nga ilagin pa siradaan temporarily kaina, immediately gila yun. Kaya nga tabo action Bray, hindi nila makontrol ang tao, bla. Kaya ang customer, imbes nga 50% capacity, ang balga ng isang pulis, labot na 100% kung sulusubra pa. Kaya ginobra na lang nila, ginsiradaan nila sa temprano, ang bala ni Police Lieutenant Gilbert Pateles sa Station Number 9, ang nakita namon sa hapon, nga bako supporting tao, ang bala doble ba na daang tao sang aga. Kaya ang natabo ganito, hindi na gani kalakat na mga salakyan sa dalan, tugtog nga doon naglabot sa punto, nga tayo mo na lang nila one way ang dalanon. Kaya ang bala Sir Pateles, wag sila ga-expect nga mo gito kadamong tao, nilibo. Hindi ginatos sa Sombray, nilibo ang tao nga nagkantos sa may mga resort sa barangay Punta Taytay karon nga adlaw. Perting tao, ang bala Sir Batilis, do siya nakibot kiti bago dito sa Bacolod, pero ang bala sa iban, damo nag-komentar nga tradisyon sa mga Bacolod no, kung sa Pinoy nga pag January 1, nakadto sa mga beach, ang bala sa Batilis, ginakonsiderar na inila nga base mo gid man galing kiti dapat tandaan nga may COVID-19 pandemic gyapon. Yes, correct good. May nag-comment to gani action Bray sa Facebook page sa ton nga sa pwede guro butangan lungon kada resort para kulbaan naman ang tao. Lakay kay inadigto, hindi mo gano'n ba sa gana kakulba. Kaya even kay sa motor, kasi tinapikana, do pamilyana, islabi, mega sabak pagani, tanan Amo ni litrato mo, ho? Yes, action Bray. Pagkadamo, tao ba? Hindi lang na, magaling namon, masulod kami sana sa resort, ang makudo ako na mismo na kulbaan, nga dapat hindi ko magsulod sa resort. Pero ako na lang mismo palayo sa mga tao. Iba na yung puso, lagi nagasuksok sa face mask. Hindi na maligar nila nga, wala ka sa social distancing. Ang matong isa ka resort nga ginsaradaan sang pulis, kaya ang bali sa Batiles, kinanglalon na isang resort nga pagwaon.
no, ang iba nilang mga customer antes sila magpasulod. Aha. Kay may aragri resort na lang mabayad ka lang entrance fee nimo, open area na siya, wala man sila kapabayad cottage, pwede ka magkanta sa salog, o kung may salakyan ka mo sa motor ninyo, may arak ka mo na pwede, daan mga mo kaon. Aha. And then enjoy Action Bright, Pulo- ligo lang ka mo to ya eh. Pulo picnic kamo da abi. Oo, dumamo lang na sa kay tiyang bayaran nyo, entrance lang man. Do pila na Galing kay 20 pesos. Do 20, pero kabalo ko sa una inang lugar, Oh. ang student piso, pulo, ng adult mo. Correct na. Oo. Piso buong guro, nag-20, guro kay New Year nga damo tao, nang take advantage man sila. Pero ang tao gyapon, doble sa gina-expectar nga pangalo adlaw, Oo. ang laing diri kay Biyernes nga daan, abay sa Bateles buwas, Sabado, Domingo, Disgrasya gina. Balantayan pagid. Pero subong adlaw, bisan kita kay na bago naman kibot mo kami nga po. Tingin ka sa ginutok. Wala ka gid katuan bisan ng mga resort Action Bright nga kitid ang dalan pasulod nga do wala ka kabalo nga may resort na gali. Nga lagyan, nga to bagay sulod mga motor ga sinumbali, kalabanan bitbitwalya, mga bagong ligo, tanan Luzon daw mo ng sitwasyon. Kiti ko lang talaton iban nga mga resorts guro, mga private resorts diri within sa may east portion bisang syudad. Dahil pag nag-function diri ang Punto Taytay, nag-function na dalang kay do gin kakibot gid sa mga kapulisan ang pagsinumbali sa mga tao. Karon ang advisory sa kapulisan kaganong panumdom nila, anong ayo nila sa publiko mabatiana. Diri sa ato naman nga pagbalik report Action Bright. Karong gabi sila siling ko na bago gilamang naggulo na ulaw galing kay ang galom ara gyapon sa krangitan. So dapat alerto sa ato mga kaakson para makapreparar kago po hindi ka magsunod dito sa iban nga mga syudad sa norte kabayng sa probinsya nga nagbaha sila kay nasang aga imbes nga sugalaw sila sang maayo nga tsimpo na sugalaw sila sang baha sila nga lugar mga kaakson. So amo na ang pinakalang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacol karong gabi mga kaakson sa totalan mga kaakson tandaan nga isa na naman nga nagdugay ebidensya sa siyensya nga mong pagtuma Happy New Year mga ka-aksyon! Para sa patrol, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Salamat Action John Patrol sa paglibot-libot diri siyudad sa Bacolod so far matulot tawhay maulo-ulanon na galing ang situation subong kay dagatulot talithik ko no pero napulbaan ko sa report Action John tong nagtililipon yang nga mga utod ta nga nagpinaligo iya sa Punta Taytay kalin di tagani sila mapunggan pero dapat mayara lang sang health protocol ang Yapon amo ning huna-hunaon ta kay labay lang ning aton yang lingaw-lingaw sa kuan sa bagong tuig pero kung magkaladisgrasya kamo nagkaroon niya sa COVID-19 kundi dako nga problema naman sa pamilya niya kag sa aton tarandi. Sige, oy, may gabi lang nga monitor si Matinon si Fritz lang kuno Wow, ka-sexy ni siya mo. Bilib ko ni nga bata kay dapat music na pamatian niya ni Abe. Matian niya action radio, iya halin sa sign on to sign off iya.
Salamat gid Inday. Sige, may commercial ako action Elms. Pagbalik na to dungagan tang balitaan talabi na gining shooting incident nga nagluntad sa police station number 2 and ang ining aksidente kay nadra sa may barangay Tangob area sa highway dira. Kag subong man ining luthang dito sa Isabela Bakaksyon. Starta sa aton sa pagbalik dugay-dugay. Ang balit. May gabi lang kay Tintin Prince Ogon Brillantes. Good evening, so Brian. New Year, new action. New Year sa Action Radio Bacolod. Kag si mo tamiyaw ko lang Brillantes family sa kay Lola Consing Doria Sampurok Barang Mandalagan. Araman si Madam Jocelyn Libon Dispoho. Happy New Year. Kag si Jobert Villaren Araman. Marcel Aliho Pabol. Good evening, Action Radio. Good evening, Sir Brian. Happy New Year. Greet lang Aliho family sa barangay Biaw Banwa sang Binalbagan. Gapamati gid sila sa Imo Night Patrol. Sir, watching live Paranaque City, Manila. God bless, sir. God bless madrasinyo. Sami Tambanilio. Happy New Year, Action Brian. Greetings from Christine and Sami Tambanilio. We have Eugene Sapine. Happy New Year da sa inyo tanana. Si Kathy Gumakal. Mayang gabi mga kaaksyon. Happy New Year to Gumakal family. Noel Amar, ara na, naga-monitor man. Happy New Year, Sir Brian. Good evening, Action Radio, Bacolod. Lilian Quelio Salvilla, Happy New Year, Action Brian. Keep safe and stay healthy. Salamat, gid kamuman. Ana Madrigos Rob, Happy New Year, Sir Brian. Stay safe lang sa tanan-tanan, especially sa mga Victorianon nga nabahaan. Stay strong, Fox. Luoy man to sila. Obi-Juan Kamute, naga-monitor man. Action Brian, good evening. Kibot na ikaw piloto ba? Happy New Year. Pawahiway sila. Kita di anay sa Night Patrol. Leo Budra Araman sa Jeddah, Inday Blaza. Happy New Year, Action Brian. Michael John Season, good evening, Action Brian. Daw na mag-uhan man ko sa imong gabi ka na. Greet ko lang, Happy New Year to All Energy Fans Club and family ko sa Sumag. Salamat, God bless and keep safe po. Salamat. Kuha na niya, pansamantala ni Boss balik ta sa Action Night Patrol ta. Action Night Patrol, Action Firing Line. Jen Oy si Sir, naga-monitor man. Happy New Year, may gabi. Aldrin Diamante. Shout out, Maldito watching from Agisan, Toledo, Cebu. Nakapadiha do, waka pa kauli. Humble Genesis. Happy New Year, Action Brian, kag sa tanan nga staff sang Action Radio Bacolod. Salamat. Merly Gonzaga, good evening, Action Brian. Happy New Year sa imo kag sa imo pamilya. Monitor lang kami, stay safe and God bless. Rohilo de la Cruz, Tere Simpson Yong Araman, Happy New Year. And tapos na ko no sharing and likes done si Sir Noel Amar. Salamat gid. Nema Calatrava, good evening, Action Brian. Happy New Year. Abi ko sino nga actor ba? Christopher Dili. Si Brian Morde. Siguro biguti ko na si plata niya. Nang marbas na ko gani, okay no kasabad na. Ibib Arileg Araman sa Bacoor, Cavite. Sheila Makilan Avila. Ay, si Manang Sheila. Musta, Happy New Year da. Hay lang kay Madam Anameda. Trix Reyes, taga-monitor man. Nora Villalon. Good evening po. Ang lungkot naman ng balita dyan. Happy New Year, Sir Bry. O gani, no? Anthony John Javilio Siblano. Good evening, Sir Bry. Monitor lang ko ni Barangay Inayawan, Kawayan. Thank you and Happy New Year. Rose Ortega, Happy New Year, Sir Bry. Ginilyn Gonzaga Sarona, naga-monitor man sa Isabela. Chris Vilma Reyes, Happy New Year kag sa tanan nga mga katapos sa Action Radio. Toto Pabalati Ignacio, Happy New Year sa inyo tanan, Action Bry. Good evening from Sivio Silay. Si Dore Hison Araman, Happy New Year kay Rosario Quitano. Alex Montesa, sir, good evening. Happy New Year na si mo, sir. Si Radney Dichon Morden. Ay, parinte ko ini. Happy New Year da si Morad. Materesa Diruque Araman, Happy New Year. Alex Montesa, Sir Bray, Happy New Year sa imo sa una nga sultada sang paurok-urok mo, Miss Tio. Gani, paurok-urok kita subong. Greet lang family ko kag mga brother and sister ko sa Jesus Christ of Nazareth sa San Miguel. Salamat.
And Carl Andre Alejano po naga-monitor. Christian Monterde, Sosis Mil Hirota, Happy New Year. Carl and Andre Alejano naga-monitor man, no? Greet lang ko no ang mga po family. Sige. Si Caitlin Nang, Happy New Year. Wow. Si Kyle, okay, salamat. Happy New Year man, ano? Juliet Foxtrot, Papa, Happy New Year, Action Bry, Perez family. Alex Montisa, Sir Bry, patamiyaw ko lang abyan ko nga tamawo kag adik sa ARB sa kay Guillermo Gaumo. Clarito sang Barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra. Madabo gid nga salamat, monitor lang sa Barangay Takuling. Okay. Anthony Jones, Habilio Siblano, amo man dire kagina Action Bry sa Old Pantalan Bulata, kawayan damo man di tawo kagina gapaligo, kasadya. Halong lang, bausos ko. Di na to, nag-uluto daw. Dahil lang, ha? Si Kisha Luis Subaldo Araman, good evening, Action Bry. Greet lang Mama Rose Valencia. Happy New Year. Kag ka Mama ko Novi Subaldo. Salamat, kid. Si Ayan Kalamba Araman, Merly Dolido Magallanes. Salamat, kid. Phoebe Achibar Islao, good evening Sir Bry, Happy New Year lang da sa inyo tanan-tanan. Sige, salamat gida. Mapahuay-huay ko kadali pagbalik ta, damo tadi balita nga i-replay sa inyo, ibalita ta sa inyo subong nga gabi sa aton sini nga pangalagan, ano? Las 10:44. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Wala pa mati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Action Radio Philippine Standard Time, last 10:48 na. Sa aton sining pagpangalagad mga kaksyon, si Talani naga-monitor si Matinion sa aton nga pagpangalagad dira sa may kuano, sa may Purok Banawi siya kuno. Pagkakaisa gapamati gid suwong si Tita Lani. Salamat gid ma'am. And si Manang Bibing Davata na El naga-monitor man, Happy New Year sa may Dubai, UAE. Si Phoebe Achibar Islao Araman, Liberty Beniten Ubaldo, salamat gid. Merly Dolido Magallanes, salamat man sa pag-monitor. Aligid lang bala mga kaksyon kay Ariho. Kay nasang agahon mga alas 2 ining takna sang aga, sino man nagdakom imo iyang ining bag-ulang nagpangalipay sining COVID-19, sining New Year mga kaksyon, nakibot na gid lamang ini sila nga linuthang kag napatay gid. Kining isa ka 27 anyos dira sa may Purok Sigay, Barangay 2, siyudad sa Bacolod. Ang biktima gid kilala diri sa kay Jomar Pahamutang. Dira ba nagapuyo mga kaksyon, ano? Tinagapulo pungko malang kung tani ini. Kaya sa nga live-in partner nagwa kay magbakal sang pasirit para sa bata niya pero mga alas 2 na isang aga ha. Tapos ang nilok panay gid masyado mo, medyo naglinong-linong na. Nagsigabong liwat abi sang asawa kwan lang. Inang libintador lang yapon naglupok kay ang bana niya to mong ginithang. Nagsinggitan ng tiyo niya hong bana mo gintiro ho. Di aton duha ka mga suspitsado subong way pagid ni dinahom-dahom makaksyon na interview na action Alvin Graba kay Police Captain Leo Estopa ho. Dali gid lang ha, plastar ko lang ha. Sa comparison pero according siya nga misis at 20 na living partner na aring sa sulod balay nila naging hero. While nga according siya rin sa lalapit na sila napertahan ang matibay nga may armadong motor riding suspect nga nagaluthang siya kag hero police ang sulod sa niyang panimalay National Bank kay along lang sa dalan malang ang ilang ginapulian National Bank. So sa karon sir wala pa ID ang mga suspect sir? Sa sumbong wala pa ni identity ang suspects. Kaya ginapadayon pa ang investigasyon man sa nato ng investigator. Kaya din katuan naman kinan isang aga natong follow-up for possible niya mga either mga nakuntra niya, mga previous ni may mga grudges, sa personal grudges kita actually makabalay man sa natin investigation for possible lead. Dira lang ko na hasta mga kaksyon no, sa pag-replay sina Polaton tanay boss kay base may mga persons of interest na ni diri sa Bacolod subong kadamo gid sa mga nagkalatumba since 2019 ha, 2018, 2019, 2020. Nga daway pagid mahatagan sang kasalubaran kabay pa sa 2021 matutukan ni sa aton nga otoridad ma-consider naton ang 2020 nga way ginakatutok masyado pulis naton. Ako lang na iya nga paggalantaw yan ma-consider naton because nga nagtutok kita sining COVID-19 nagkakulokalma ang pinatsanay pero may mga napamatay gyapon nga may mga ngalan-ngalan man diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon ano. Sige, last 10:52.
Kay naman sa aga ba, gina-drive gali ini San 17 anyos Action El Rey. Basi ma-replay mo ng picture ta, no? Mga launa kay nasang aga man niyo ang naga-drive sining pick-up nga na Nissan Navara Calibre mag-aksyon. Ining 17 anyos. Kag sakay niya diri ang 13 anyos kag ang 14 anyos ka mga bata pag ginigalyo. Mga residente ni sa may Green Plains sining subdivision, no? Singkang Airport sining sa Bacolod. Kag padulong sila makaksyon ng ila sining nga biyahe kay inadra sa may Araneta. Sa may Tangob dira, ay nano magkamoy nyo nga bumunggo sila sa kwan sa anong tawag sila gani sa Center Island dira. Imagine yun yung igo sa ilang salakyan Action El Rey, no? Swerte yung pagkabalda sa salakyan mo, so hindi hinay ang ila sining nga dalagan, madasig ang dalagan sining. Imagine mo na nagkalakaya ini, nagtalalambling ho o hamakon mo na o ti sinong magdahom abi nga may mabuhi pa sila nga sitwasyon man. Kaya ang isa dito mabog ni spiak dalan gani mo. Ay sus ko nga mga kabataan ini. O nagkalakwa na mga guma na sa mga salakyan nila. O next time mga ginikana naton ba o kidahog kita pasugot sa mga kabataan taga medyo kadamo naman ngayon sa kabataan subo naga-drive sa motorsiklo Way man mga lisensya, mga kulang pag yung abilidad sa pag-drive. Kabalo ka mo nga mag-drive kita sa salakyan, hindi lang kay padalagan, kita nga padalagan, may mga preparasyon na da mo. May mga preparasyon kag manilag kag dapat di kay paduroy ka lang nga paduroy mo. Isa mo sining mga edad, we don't know kung anong huna-huna nila mo. Grabe, gidjat imagine mo na Anong tao balang salakyan nila. Last year 54 mag-aksyon sa aton sining pagpangalagad. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! This time mag-aksyon, kuhaan ko na yung report na aksyon na nag-aisahan sa subong. Ara na si Action Helms. Ang report ni Action Percival Villamor, makabalita gikan sa yaman sining area of responsibility. Action Force, mayong gabi. Mayong gabi, Aksyon na Brian, kada subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon na Night Patrol. Ang Lacarduta Police Station na Aksyon Brian, patigayon sa ginatawag nila ning ATM o kon amon tabang sa Mangkasanon nga may ginatiguluhan nila ATM. Nangatag ini sila sang mga gift pack sa pumuluyo diri sa syudad sang Lacarduta, no? Sa mga prospected nga mga pamilya nga daw kapigado gid aksyon na Brian. So ang aton kapulisan nga nagipamunuan ni Pulis Colonel Junel V. Guadalupe, ini sila sa upod sa SWIM o kuna swim squad team kag nanghatag man ini sa gipak kag sang cash kag grocery kag isa man kasakong bugas kag utob sang ilang masarangan nga mabulig sa isa ka pumuluyo sa isa ka barangay nga nakita nila Aksyon Brian nga siya dugid ka pigado nga do hindi gid bala maka sarang ubra. So ginhimo nila nga makahatag sila sang pagtabang sa among pamilya Aksyon na Brian. So ginapasalamatan man sang siyudad sang Lacarduta nga nagabulig man ang aton katapo sang kapulisan bisan pa sa ilang gamay nga kantidad kag pagtabang sa pumuluyo diri sa siyudad sang Lacarduta. So ang pulis nagapatigayon man kag plano sang masunod nga mga lihok
sa pagtabang man o kung pagbulig sa mga pigado diri sa syudad sang Lacarlota. Amo ini ang kapulisan sang syudad sang Lacarlota nga nagaulikid-gid sa pumuluyo nga pigado diri sa syudad sang Lacarlota. So mataway kag malinong action, Brian, ang Blatterbook kag wala man sang dalagko nga mga balita sumugod ka ina sang aga ang tud karon sa sining kagabihon, no? Liban lang kagabi, action, Brian, nga may saman ka traffic accident nga nagluntad mga alas 7 pasado kagabi, no? So ang mga biktima wala nakapang-New Year sa ila puluyan kag gindala lang sa may Bacolod agud to nga ma-treatment nga tagan sang nagakaigo nga pagbulong. So karon ang ining suspect sang isa ka Suzuki nga multicab nga si Romel Adol umilig pumuluyo sang Santa Cruz, Murcia, Negros Occidental. Ini siya aksyon na Brian at large ka ginapangita sang kapulisan. So ang duwang biktima sining traidya kagabi nga ginbuguan sang kire ang ilang nasakyan nga XRM. So ara karon nagapawayway sa may Bacolod kag nagapaayo-ayo ini si Judiandan Mundiar kag si Jelmar Sarasya sang barangay Batuan, Lacarlota. So ini karon ang investigasyon sa aton kapulisan ipaubaya tani sa Traffic Section Division diri sa syudad man sang Lacarlota. So amo ini ang aton nga nakuha nga balita gikan diri sa aton area of responsibility sa syudad sang Lacarlota. Ang inyo ka-aksyon, aksyon na Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. First. Nautod ba? Sa gitna ng aksyon sa pagkuhan niya dahil niya untat, no? May siguro ka monitor. Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Paghambal niya nga out sa dayon si Action Percival. Way na duroga mo. Matamya pa ko tani siya Happy New Year, pro. Pag out na yun. May gabi lang kay sinanay Neneng Leia, naga-monitor man, ho. Sir Bright, tamyaw lang utod ko dira sa may barangay Alihis ni Ray, Rorik, Mickey, Ivan, Perla, Amar. Salamat. Las 11 na, rat sa dahon tang patrol, At sa dahon ta patrol, si Matinian maka-aksyon sa mga natipon, mga balita na aksyon dyan. May mga interviews to siya sa mga naglinagaw, ho. Ay, sus ko. Arin ang patrol sa dugang malitalya sa mga balita na aksyon dyan. Diaz, mga ka-aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Aksyon dyan. Nilibo action bike ang mga beach goers ang nagdinagsa sinigilamang nga adlaw dra sa tanan o kung pila ka mga beach resorts may barangay Punta Taytay sa Bacolod. Ang iniman nga numero ang gintikibot sa mga kapulisan labi na sa police station number 9 bungod wala nila ginasigahom nga magdagsa sa gihapon sa mga COVID-19 pandemic kiyara sa gihapon ng pungsod Pilipinas ang inaman mismo nga lugar. Kay sunod kay Police Lieutenant Gilbert Batiles, ang officer in charge sa police station number 9 ila ginasigahom nga sagto. Of course may mga instances kid man nga madamo ang nakakadto sa mga baybay sa mga beach resorts basta gani unang adlaw sang tuig action bay o galing ila di paghangop nga bangod yara sa idalom sa COVID-19 pandemic ang pungsod ang kalabanan sa aton diri mas kakulpaan nga magwa o kunabi magkalubilo sa ibang nga taho o gali ko din kay Batiles amo tong volume sang tao kay ina sang temprano pa ako sang aga nagsobra gid libo ang ara dira makita nila sa barangay Punta Taytay kay Gilayo Manila ngayon gaan aksyon nagpablastar sila sa mga kapulisan para mag-control ang hulaga sang mga customer kung bisita aksyon nga nagakadto mismo sa lugar. Ang panomdom diri ni Batiles nga sa subong ila ginakonsiderar ang kaangay sila nga mga sitwasyon kay okasyon o galing ako lang sa iya dapat gipanomdomon sa mga pumuluyo nga sundon sa gyapon ang mga health protocol ang ginapatuman sang gobyerno kaangay na lamang sa pagsuksok sang face mask kag ang pagsunod sa ginatawag nga social
distancing agud malikawan ang transmisyon sa COVID-19 nga balatian. Karon nga adlaw ti Enero 1 ila pag Biyernes, buwas weekend action bray ginasigawom diri sang mga kapulisan nga mahimo magdamo sa gihapon ang mga bisita kun abi mga magakadto dra sa mga beach action bray sa Barangay Punta Taytay sini nga weekend. So dason kun nga sa gihapon ipabilin nila ang sistema nga konserin ang anom ka mga kapulisan ang magapabilin dra nga nagabantay kag ang patrol car nga isa ko na mobile patrol sang kapulisan ang magatutok sa paglibot sa tanan nga mga beach resorts nga concerned action bray sinima sa ilang area. May isa kang beach resort kay na nga ila temporaryo ang ginpasaradaan bawod nga nagsururobra ang ginakomodar sa nga customer. Pero sining hapon according kay Bateles matapos nga nagbalik sa normal ko na kontrol nilang kadamuon sang tao ila naman nga liwat kin buksan kanangin operational ang amo nga beach resort action bray. Yari si Lieutenant Gilbert Bateles. Mayong hapon, no? Mali so para subong oras, ang rason, magulang tabi halin dito, no? Subong daw, nag-leaser naman ng taon, nag-palauli na sila, no? So, mga 50% na lang guro bilin, compare kagina sa aga nga nakibot kita sa bulyong sa tao bala, no? So, siguro ang aton mga mga tuturan, gusto man nila magpaliwa-liwa bala, gusto man magpa-relax mangod sa bagong tuig kag sa pagsugalaw sa bagong tuig So tradisyon naman na siguro dire kay may mga naman ako nga umugid man sila ang bulyong katawo. Okay. Pero kaginaya daw na kuan ko kay damo gid ya tao niya, no? So ang traffic bala dito, so ang plano naton gayon na ganito kung magpadayon tugid one way tanita pero so far naging maninjabo naman sa muli ito. Action by Batian si Lieutenant Gilbert Bateles ang officer in charge ng police station number 9. Ikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sa nasabot sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat aksyon dyan, patrol, ano? Grabe ang balsang polis to siya ma one way tatanit to kines kadamuon bla. Kinaginano kita sini. So, ang hambali Vice Mayor SL Familiaran siya lauman tagini sa Enero kabay nga hindi lang ano. Lay it soft against my skin. Magawin lang kay Ferdinand Aguirre, nag-monitor Cinema Tinion. John C. Balios, Action Brian, may gabi, Happy New Year lang sa imo, watching here sa may post guard ya ko on duty sa Sumaga. Halong. Till the early morning light. All I'm taking is your time. So help me to make it through the night. Padasnan talapit malang niya. I saw the light on the night that I passed by her window. Action An Defensor, Happy New Year da. Action El Rey. Action Nelmar Madera, Happy New Year. Tauhay nag-run newsroom kaya rin hindi siya nag-balay sa tubang ko.
Oh, see? Naga-monitor man si Rimat Trion. Amo ginasel basta patukaran mo sang music nga kwan. Dahil pangimon sang Facebook no. Dahil na utod-utod sa music ta. Sige. Wala na kita oras sa aton sa pagpangalagad mga kaksyon last 11 7 na. Buwas nga daw, balik na si Aksyon Eric Magbanwa, no? Sa aton sila nga pagpangalagad diri sa Action Night Patrol. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpangunan ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Luna Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Madera, Action El Rey Dotilios naman sa aton sila nga IT mga kaksyon. Ini naman sa Action Brian, more din nga pasalamat gid. Was maghilibati kita sa Action Firing Line. Las 7:09 sa gabi. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!